Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa iton mga palangga mga tagpalamati, mabugnaw nga kahapon nanon para sa iton tanan tungod sang aton dalagan sang panahon. Matugnaw ang atong sinipalibot. But anyway, welcome sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Disyembre 8, tuig 2029, adlaw sang Immaculada Concepcion. It's the feast of Immaculate Conception. Inaya ginaselebrar sang simbahan katolika sang mga Catholic believers, di ba? So, may mga misa nga ginapatigayon, pagpasalamat of course sa mga sa mga patrona nila Immaculada Concepcion. Dali sa Bacolod, ang nahibaluan ni Tito Wilma is Barangay Villamonte, na? Barangay Villamonte, so dira, no? Happy fiesta sa inyo. Kag as far as I know, sa hapon bala mong ila sining concelebrated mass, na? So thank you kids sa mga nag-imbitar man sa itong. But anyway, try lang ni Tita Wilma, ha? Try lang gini Tita We. But anyway, sa karon man nga hapon, relax lang, samtang kamudira, nagabarikutot. Nagabarikutot, gano ka namin lang, ipanimuron mo, kaya hindi lang niya mapaktan, naga-ulan-ulan, pero pasalamat kita, hindi mabaskog ang ulan. Hindi na natin mapunggan o matap na tungod nga at panahon na itong subong. Ina tungod sang aton sinipanahon tungod sang amihan, di ba la? Ina tungod sang amihans na
matugnaw ang aton sinipalibot kag hindi na ina manigar nga ang dupoy-dupoy sang hangin mabulubugnaw na makasiling na kita na malamig ang simoy ng hangin. Hindi na naton manigar nga madason nga simana magaumpisa ng simbang gabi. Disyembre Justice si Ace. Kinanglan planuhan ninyo kay i-kondisyon ng inyong lawas preparasyon sa pag-aginaldo or simbang gabi. Kung bala sa anticipated kamo o kung bala sa kaagahon kamo. Mag-aginaldo kay tikong gabi simbang gabi mo. So, that is anticipated mass. Kung mag-aginaldo ka sa kaagahon ginaiya. Ba, alas 3:30 mabugtaw ka mo alas 3 or alas 2 pa lang. Tungod man sa ginapatigayon nga patakaran sa mga simbahan katolika tungod siniman paghalong na ito sa pandemic na ang COVID-19. So, preparar ninyong inyong mga lawas kagang inyong man mga paghalong-halong. Gani, relax lang ka mo, dera. Ang mga senior citizen, pwede naman lang ka mo iya makaaginaldo, virtual or ara sa mga online. Sa inyong mga parokya, may ara man iya nga naga-online ang aginaldo. Dira na lang para nga safe kamo kag maka-enjoy kamo sa pag-abot sang Pasko, sa pagsug-alaw sang pag-abot sang aton sini manunubos or manluluwas. Kaya sigman sang aton oras, alas 2:03 na. But anyway, siniman nga hapon magabasa si Tita Wilma sang sulat na nungod sa iya supposedly mabalo sa tani, sa kasakit no, sa mga natabo sa isa sa miyembro ng ila pamilya. Pero ano ang natabo? Bantayan nila. Basahon niya na ni Tita Wilma kag syempre sa inyo mga reactions, kag sa inyo man mga suggestions, sa inyo man mga piece of advice upod sa kay Tita We, pwede ninyo mas-send sa itong text hotline, pati man inyo mga greetings sa itong text hotline again, 0963-707-0874. Again, itong text hotline, 0963-757-0874. Pwede man ninyo mapadala sa itong Facebook Live, no? Via Action Radio Bacolod 684 at atin Facebook Live. O pwede man ang mga updated ng mga balita sa News Center nagkakatabo iya sa aton 24 hours a day. Pwede kita dira maka-update na iman tubtubtak na alas 3 via YouTube pagyan, na? Search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kag syempre, ada man ang amon mga dalag ko nga mga balita, hindi lang sa Dikbanwa sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, outside pa, no? Sa iban pa nga mga pungsod, pwede ka mo makakadto kag makalogin sa iton sa ni website www.actionradio.com.ph. Gani, relax lang. Planuhan nyo dabi kung ano sa luwang na ito after karon iton sini palamahawon nami higop something hot. Lumi ko no siling nila. Okay na Tita Wilma, sa ito man dira mga kauturan sa inyo man pagkinanglan sa mga matawang kag press. Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad.
Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Ako si Bayani ang Bayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani ang Bayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Okay na galiho na sa mga naka-online dara again, mayong hapon salamat sa pag-upod kay Tita Wilma na Mimi Erminda Duping Atong. Wow, first timer. Thanks for the 3 big hearts na i-heart like nyo lang programa ni Tita Wilma nga itong sa ni programa kay i-share na pwede pa ka mo ka-send stars na. Mayong hapon inday Mimi Erminda Duping Atong. Kay Homalumina, mayong hapon, Miss We. Thank you, man. Marvin Bastian, pa-shout out, ma'am, watching from Mindanao. Wow, sa Valencia City, dira sa may Bukidnon. Hi and hello sa inyo. No? Ano lang gani, inang stay healthy, stay safe, and God bless you all. Ana Sinodo, ma'am, good afternoon. Salamat, Gid. Maayong hapon, Action Titiwe. Always pray to our perpetual help. So, nakanovena ka nagali na sa Our Lady as sa Mother of Perpetual Help. Pansubong Immaculada, Immaculada Conception, Immaculate Conception, na feast niya. Ma'am MC Fuentes, hello Artiwe, good noon. Live monitor lang ko dita sa Tangob. God bless us all. Yes, ma'am, thank you, kid. Okay, wow, thanks gid sa damo nga hearts nga ginsend. Connie Esparecia Labaniego, na siling ni Connie, Merry Christmas, Tito West. Stay safe. Likewise, ma'am, Merry Christmas to you and your family. Kativer, salamat mine. Kag Ma'am Virgie Alpinda, mayong hapon man, thanks for the love. Kay Riker Luces II or Luces, salamat. Kay Tutu Kim Jukade ng Tupina, mayong hapon tuto. Kag Tamomo, wala nag-help me ba parte. Mami Diana Consolacion, good afternoon, salamat gid no dira sa may Isabela. Mami Dayan, Merry Christmas in advance. Dira man kay Mami Pilar, mayong hapon man. Kay Nanay Dayin. Okay. Martin Aliling, mayong hapon. Dira man kay Inday Jeannie Sugon sa may Valladolid, sa Beb's Mango Stand. Kay Fernie Espanyola, kay Joanne Javier, kay Marvin Bastian. Yes, kay Fred Shelterante Duran, good afternoon man sa imo. Kay Elgin Hikar, kay Bardok Cañete, Janet, mayong hapon lang dira sa imo. Salamat. Ma'am MC, Ma'am MC Fuentes, thanks for the compliments. Ang buhok lang na, ma'am na. Thank you, Gid Kativer. Salamat, mine. Marvin Bastian, yes, again, salamat. Okay, relax lang ka mo dira kay mabalik lang si Tita Wilma naman dugay-dugay, ha? Para sa itong sa greetings.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan
patuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Tita Wilma, ang kabuhis ng tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang itong sulat kapag basahon sa karon nga hapon, halin ini kay Ramiro. Kag ang sulat ni Ramiro nagasiling. Dear Tito Wilma,
Mayong hapon lang sa tanan, ilabi na sa tanan nga mga taga-aksyon Radio Bacolod. Tagahandumanan ako sa Bacolod City. 30 ng akong edad, tagua lang ako, Tita Wilma sa ngalan nga Ramiro. May asawa ako. 5 katuig na nga kasal kay Emily. Ginpakaslan ko siya tungod gusto ko lang magbalos. Agoy. Kabalo ka, Tita Wilma. Ang iya utod nga dalaga pa nangin girlfriend sang magulang ko nga nag-suicide tungod ginbaylo sa lain nga lalaki. Sobra gid ang love sang magulang ko. Gani, ginbatsyag niya sang sobra kag nag-suicide siya. Napatay gito siya, tita. Abi mo sa una nga bulan pa lang sang pag-upod namon bilang mag-asawa ni Emily. Natilawan na niya ang sobra nga kalain sang buot kag kasakitan sa ako. Isa dira sa atubang niya mismo, ako hubog, nagdala pa sang babayi sa amon mismo balay. Napadapatan ko man siya kamot, natampa kag nasipa ko pagani, Tita Wilma. Bisan wala siya sang nahimo nga sala sa akon. Kapintas man sa inyo. Pero daw wala lang sa iya. Makita mo lang, basta na lang nga nagatulo ang iya mga luha. Wala pa na tingog. Sa pihag sang akon, pagkapintas kag pagkabrutal sa ginahimo ko sa iya. Wala sang pagbago. Maayo gihapon siya nga asawa sa akon. Wala siya nagapabaya. Abi mo, tawe, wala pa isa katuig. Nagbago ang balatsyagon ko sa iya. Naghinulsol ako sa mga ginhimo ko. Nga kapintas sa iya, kag pagpasakit sa iya. Hindi ko maintindihan ang kaugalingon ko. Ako subong ang nagaproblema. Hindi ko mahampan kung bala na in love na ako sa iya o kung nadala lang ako sang kaayo kag kapasensyosa nga ginapakita niya sa akon. Napamangkot ko na, tita, kay hasta subong. Nasakitan gihapon ako. Kung madumduman ko ang ako napatay nga magulang. Tungod sa utod nga babayi sang asawa ko nga si Emily. Hambal ko sa kaugalingon ko, paano ko pa maangkon ang katarungan? Kung nadula na ang balatsyagon ko nga magpimalos. Ina ang rason kung nga nagsulat man ako sa This Is My Life. Gusto ko man magpangayo sa imo advice. Kabay pa nga mabuligan mo man ako, Tita Wilma. Ang nagatahod, Ramiro. Okay, kay Ramiro una sa tanan, maayong hapon, kaga madamo gin nga salamat sa imo. Kung kagapon nahuwaran mo yung asawa, nasubong, maswerte ka mo kay nga. Mga manami nga babayi, ang inyo sini na pangasawa. Sa imo, Toto Ramiro, nano ma. Amo na yung reaksyon ko. Madampig pa kuya sa asawa mo. Yes, maapin gid kuya kay Emily. Kay nga, kasakit sa ginahimo.
kung ano man yung kasalanan nga ginhimo sang iya, utod sa utod mo. Hindi na yung matarong nga siya ang balusan mo. Ang kasiling ka bala, banwa din ang hostisya, di man. Paamo ka na. Pero, sa piyak nga bahay, nagpasalamat man si Tita Wilma sa ginhimo mo. Tungod, nagbago ang imo kaugalingon. Nagbago ang imo ginahimo. Gusto na to. Paamo ka na. Gusto gina. No? Pasalamatan, tagi ka da isang dako. Kaya kaluluoy man niya kay Emily. Bakon mo na. Balay, gina-imagine ko lang. Dalon mo mismo sa inyo balay. Dalan mo sang babayi. Do ano nakasakit sa bahin sang babayi. What if? Kung sa imo, inahimuon. Amo na bala. Ang pamensaron gid na. Kag... tanawa sa akon pagtanaw tungod sang kapintas mo kag tungod sang hando mo nga pagtimalos bala may nakit-an ikaw sa 5 ka tuig nga pag-upon ninyo bilang asawa mag-asawa may nakit-an ikaw or nabatsyagan nga nakabalos ka bisan gamay lang wala kay nga physically nasakitan ang asawa mo tungod sa ginahimo mo. Pero sa balatsyagon sinong nagakasakitan, sa konsensya sinong nagakasakitan, ikaw, nagabalik sa imong ginahimo. Ngay kay nga tungod sang imo pagpasakit sa iya, tungod sa wala reaction sa iya, tungod sang pagtululagay sa iya mga luwa kag kasakit nga iya naangkon sa imo, nagbalik sa imong ginakonsensya ikaw, kag abi mo makabalos ka karon anong nabatsyagan balik sa imo hindi balatyagon nga nakatimalos ka or hindi balatyagon nga nabalos mo or natimalos mo ang kamatayon sang imo magulang kundi nagtubo ang gugma sa balatyagon gugma na to hindi nakaluoy kay nga makita naton kung daw ano siya kapasensyosa kung ano siya ka mapainubuson nan di kundi ang balik sa imo pertik sakit paamo na bala hindi taman ka maakigan pero kung pwede akigan tagit ka kay hindi niya sala ni Emily kung ano man ang nahimo kung ano man ang natabo sa relasyon sa imo magulang kag sang iyaw tun nga babayi ay hindi na ya pwede nga lain ang nakakumit sang sala mabalos ka kay ti isa sila ka pamilya mag-utod sila to masakit mo na alimbawa kung ikaw na ang sala iya sang utod niya hindi na yan niya sala kay hindi man niya uyat ang pensar kag balitsyagon sang iya utod so sa makita na ton huwaran nga babayi ang ginpakaslan mo mabuot nga klase sang babayi pabayi na lang ang tanan magpangayo ka sang kapatawaran sa iyo kung pwede pa lang, paligara ang panahon, pabayi na lang ina ng mga maayo niya nga kinaiya. Ang iya pamatasan, ang iya kinaiya kung ano siya nga klase sang babae. Ang mangin kabayaran na, ang mangin kabayaran sang masakit nga ginhimo sa imo magulang sang iya sini utod. Kay ti amo na sa nahambal tabala to hindi man pwede na iyan ha so kung ano man ang nagtubo sa balatyagon mo palambua pagid ina na palambua pagtubua sang maayo nga imo na mabalay ang isa ka maayo nga puluyan upod sa babayi nga ginpasakitan mo kay nga sa tutuod lang just say sorry na kay sino tong imo asawa kay Emily na just say sorry kay Emily kay mapatawad niya ikaw mapatawad gid niya ikaw kung tan-awon naton kung ano siya nga klase sang babae talagsa kay lang kakita sang amo sinaiya nga klase sang babae rin niya malipot lang ina pero ang mahambal ni Tita Wilma siguro sa 10 sa 20 ka babae may isa may duha pero hindi pa bugos na
Pasalamatan mo sa mahal nga Dios nga ginpamuklat ikaw sa kamaturan. Nga narealisar mo ang tanan. Hindi kaluoy kundi gugma ang nabatsyagan mo para sa iya. Sa akon nga paghangop since ginapamangkot mo si Tita Wilma. Kay nagapamangkot ka kung anong dapat mo himuon. Isa lang isabat ko sa imo. Buligi siya. Sa pagbalay sang isa ka maayo nga pamilya. Tungod ikaw ang lalaki. Ikaw ang amay. Pangayo gigit patawad sa iya. Mayo ginaan ka balo siya, ngagin pangasawa mo siya, gali kay balusan mo siya. At least madula bala magabot sa dughan mo, madula sa dughan mo ang kaakig sa iya siniutod. Nami ito wala sang kaakig sa imudughan nga ginahuptan. Ang manami iya nga ipautuwas mo ina tanan kay kun ma-release mo ina pati hako kamag-an sang balatyagon mo. Mangin mamag-an ang balatyagon mo kag makayuhom ka na, hindi ka na mangin irritable kag siguro gan hindi ka na magpahubognan. Amo lang na kag abi magpangamuyo man ikaw. Kay kabalo ko ang imo asawa, isa ka maayo nga babae, prayerful ina siya. Kay maangkon mo ang pagpaubos, ang pagpaumod, ang pagpatawad kung ikaw may ginakilala nga Dios sa imo kaugalingon, sa imo pagkatao. Imo ana hindi pa ulihi ang tanan, kay kung mangin ulihi ang tanan kag sobra-sobra na ang ginahimo mo kay Emily. Pagkasilingan na si Emily nga naglabot na sa katapusan ang pasensya ko kag pagpaumod. Sen o mo patagaan, importansya ang tanan nga kaayo niya kung wala na siya. Kaya normally, at kag usual nga rin kakatabo, pabalaan mo lang ang kaimportante sa isa ka tao or isa ka bagay sa kabuhi mo kung madula siya mo. Gani, hindi ina paghulata nga tion. Nasa diin ina nga tion kung mag-abot sa kabuhi mo, hinulsulan mo kin. Tuto Ramiro, ina lang matugda ni Tita Wilma, salamat gid. Sa iman man naton dire nga mga kauturan, kung kamo man may mga istorya sa kabuhi nga pwede ninyo or gusto ninyo i-share diri sa This Is My Life. Alam dumon nga mga itabo sa kabuhi ninyo nakatag leksyon, katag sa inyo inspirasyon, posible magamit man nga inspirasyon or palahinandigan sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa atong tag sa kahapon diri sa This Is My Life online biag o kun sa radio. Pwede ninyo mapadala diri sa aton sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Lacson Streets, Bacolod City. Hindi, Burgos Locsin, Tita Wilma. Burgos Lacson Streets, Bacolod City. Pwede man sa Facebook Live na, pangitaan lang ninyo diraton nga Facebook account Wilma Antopina Sugaton or sa Facebook page sa This Is My Life. Pangitaon nyo lang ang Action Wilma Sugaton kay Facebook page ina sang This Is My Life. Okay? Yes. Alas 2:34. Action Radio Philippine Standard Time. Basiling ganin in the Virgie Alpindaw. Bao tuto. Daw same lang na nga imo ginbalusan ang aton Ginoo. Palanggaon mo ang imo asawa. O di ba Tita We? Yes, kumpurmi gina si Tawe ya Ma'am Virgie Alpinda na. Siling di gani ni siling din ni 3528 ay abaw. Ano inang ginhimo mo? Sala gid ina kaayo. Palanggaa siya kay kun sa mga kun sa bugas, laka lang ang pasi nga makita mo kag isa siya sa imo makabig malagtom iya nga ano ni malagtom iya nga uyas. Amo na siya. Okay, sambal naman na 8970 mayong hapon. Ang ma-advise ko sa imo mig, magpangayo kapatawad gid sa iya kung matuod gid ang kung matuod gid nga palangga mo gid ang asawa mo kag sa mga bata mo. Wala pa sila bata, no? Kag mag-pray lang always kay God
Migha? Wow. Tita Wilma, pwede ko ka pa nga textmate babae lang ay about Junjun ni Gali. Ari naman ang textmate. Ay ho. Na? Galot lang ko sang kalbo ko. Anyway, sa mga gusto mga yung textmate, pwede kid. Pero hambal ko nga daan sa inyo, hindi si Tita Wilma nagatag sa inyo textmate. Kaya gina-on air ko lang ang inyo cellphone number. At sa mga gusto makig-friend sa inyo, ma-message man sila sa inyo, kamo na yung screen sa gusto ninyo balusan o kung hindi. Kaya nga, may ara iban nga inang ginaintulin lang nila. Ha? Ang aton kalingawan lang ni, pero ang iba nagkalasawahay, kag malipayon sa ila pagpangabuhi subong. May ara nga 3 na ila bata, may ara nga 1 kabilog ila bata. Kagapi man sila. May ara man nagnanay pa si nanay wi sa ila, no? Nagmaninay pa si Tita We sa ila. So happy kita dera. For good lang bala kita. Okay, kung sino man gusto magkig-text, may kay Junjun, aring yung cellphone number, 0918-736-8970. Again, 0918-736-8970. Sa sender, pagid ko no ay, ang hambal ni 5338, good PM, sender, talagsa lang na nga batasan sa pura mo, iban, gapadulong ka pala, masingan sang babae, sang babae nga gabarak. 5338, salamat gid na. Baho nga mga kabataan ka mo. Okay na, naflang na. Kaya alas 2:37 in Action Radio, Philippine Standard Time. Ari, ane, pinakabag-o nga vitamin C. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa among sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Ay, Sir Ederica Fort. Ay, nakaupo si Sir Ederica Fort sa ito online. Aton sa ni Audit teaching. Operation Tulong Task Group. Drive safely na. Stay healthy man, Sir Eddie. Salamat, gid. Hello, Tita We. Mary Grace Eugenio for me. And how are you? Good afternoon. Thank you, gid. Na. Ara siya gaupod man sa ito online. Kay Victor Gulagat. No, Gulagat, Tita Wilma. Hapon ako nakakita sang abaw, intulin ba? Mayo lang kay ara kasubong sa imo program. Yes, no? Kaluyan gid. Patamyaw lang Tagalog family sang Barangay Road Sumag. Kay Mrs. ko Mary Micabel. Kag sa two kids namon nga si Moana. Kag sa 2 kids namon nga si Moana kag Frozen. Wow! Kanami isang mga anak ninyo, no? Kanami isang ila sini nga mga ngalan paamo kana bala. Okay na. Victor Gulagat ba. Daw mga anugin mga titles ng pelikula, mga Disney movie. Ang babae ginapalangga hindi ginapasakitan ang hambal ni Ma'am Ana Sinor. Sakto gina. Okay, Sir Elizer Likayan, good PM. Okay, salamat gina. Nagaupod man sa iton karon nga hapon si Sir Armando Cabiles, all the way from Canada. No, sir, good afternoon lang. Good morning sa inyo, I think.
Ano ang sala ni Juan kung si Pedro naghimo? Lol, kalayog. Eto, hindi ka tilaw ka kay Sir Meleli Oligo. Live watching lang to sa programa mo, This Is My Life. Mayong hapon lang da, Sir Meleli Oligo sa Bunny Cafe sa Barangay Tangub. Kag, syempre, Merry Christmas lang hamba ni Sir Meleli kay Ma'am Vanessa Starmayo, kay Doc Mert Mayo, Chinky de Lagdon, Noel Amar, kag Sir Alex Montesa. O si Sir Alex Montesa, may greetings dahil sa iton sa may, sa messenger. Ako malabutan na karon sir. Tita We, good PM, please. Tamiyaw sa ilatel, maigwi ko, Lydia Bibing, kag Jennifer Hormigos, via radio ni sila gapamati, Tita We. Sa may barangay Estefania, salamat gid ha, and God bless you. Okay. Always gid, Tita We. Kamu man ma'am, salamat gid. Kay Miss Cafe Compuesto to Busy, nga nag-upod man sa ito online. Hi, siling ni Miss Cafe Compuesto to Busy. Salamat man na. Salamat gid. Kativir, araman si Kativir, nga nag-upod sa iton iya karon nga hapon. Lester Ray Benitez, good afternoon, Tito We. Have a good day. And God bless you. Watch you from Auckland, New Zealand. Thank you, sir, and thank you for the stars you sent. Ginapadaan kita na sniper mini Sir Lesty Ray Benitez sang stars. Thank you, good sir, for sending stars sa This Is My Life. Sir, ano lang kamo da? Extra careful kamo dira, ha? Okay. Dennis Richard Tibor Roma, ang president isang fans club sa Action Radio Bacolod. How are you? Bukong gwapo siya. Oh, may naka-glasses ka man gali, Sir Dennis. Well, anyway, thank you so much. Paamo kayo nga bala. Okay, kay Sanogal Erling Joy. Hi, good afternoon. Miss Ems Aboso, thanks for the heart you sent. Kay Christine Minias Villalobos, Inday Blaza, good afternoon. Salamat, kid. Kay Riker Luches, na thank you, gid. So, kay Perla Mides Kalyat, pag may time naman, dugay-dugay, mabalik si Tita Wilma. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mang continuous rin ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021.
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Day Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain. Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma. Happy birthday, Anay. Ba, toto din kay Den Rush Makulit Kabato. No, para malipayon, ini nga klase ng baita. Happy birthday sa imo din. Soltero ka na, be a good boy. Okay. Follow gid kay Mama always and God bless. Halin kay Nanay we. Okay. Sa iban pagid naton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga law. Happy birthday and God bless. Kag syempre ang ito na text sa zodiac sign para sa iton horoscope. Miyerkules nga adlaw, Disyembre 8, tuig 2021. Una, neto ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius amo ini mga netao Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21, may maayo nga matabo karon nga adlaw Sagittarius. Kag wala mo ini gina-expectar
Pero kinahanglan, mangin blessing ka man sa imisi ka pareho, ha? Hindi ka matingala kung nga malapit ka sa kadamaan. Tungod inasang imo kaalwan, nga mo nangin rason para nga makaangkon ikaw sang kaayuhan. Mga maswerte mo or ninyo nga mga numero Sagittarius, 22, 42, 30, kag 12. 12. Now, pearl white is your lucky color. Sa mga Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub inero Jasin 9. Capricorn, ining maayo nga hitabo, amo ining magadala sa imo sa makabing naton amazing moment for you for today. Kay nga dira man magagwa ang isa ka matahom nga oportunidad sa imo nga makahatag man kaayuhan. Mga maswerte mo nga mga numero 39, Justice 40 kag 55. Shocking pink is your lucky color. Okay. Aquarius. Ang mga Aquarius, Enero 20, tugtog Pebrero 18, may oportunidad Aquarius, pero kinanglan usisaon mo gid anay. Hindi ka basta-basta nga mag-rub or hindi ka basta-basta magpasugot sa gilayon. Kay inang oportunidad, kinahanglan id-iron mo gid tungod amo inang mangin source mo para sa palangabuhian mo or para sa trabaho. Masuwati mo naman ng mga numero 15, 10, 42, kag 36. Mustard yellow is your lucky color. Mga Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Abaw. Ang paglaom or ang chance mo karon nga adlaw, madugang-dugangan tungod, mahibaluan mo ang matudtuod nga estado mo sa iya balatyagan. Sa mga single nga Pisces nila, may chance pero may balaan mo gid kung ano matudtuon mo. Kung ano ang tindog mo, kung ano ikaw sa iya balatyagon. May suwerte mo naman nga mga numero 47, 15, 36, kag 26. Lover red is your lucky color. Sa mga Aries naman, yung mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Yes, Aries, may oportunidad para mangin relevant man sa kalibutan. Pero, girl or boy, kinahanglan makita mo na ang matudtuon nga purpose mo diri sa kalibutan. Mga maswati mo naman nga mga numero Justice Ace 25, 31 kag 42. Ubi purple is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Taurus Abril 20 tugtub Mayo 20, ay tinguhaan mo ya subo nga mangin happy ka, no? Mangin happy ka mangin happy man ang imo pareho para sige-sige lang ang abot sang grasya para sa inyo. Hindi ka maghambal sa mga magkasakit nga mga tinaga. 15, 47, 23, kag 8, mga maswerte mga numero, cinnamon brown is your lucky color. Okay, sige-sige, padayon kita. Gemini. Ang mga Gemini, mga natao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. May ara ka ginapamensar kag sudlon nga negosyo Gemini, pero hibaluon mo gid anay ang sistema sina antes ikaw magpadayon. May madiskubrihan ikaw karon nga adlaw. Pero kung igakalipay mo or igakaakig mo, ikaw lang ang nakahibalo sina. Suwati mo man nga mga numero Gemini, 32, 9, 12, 26. Electric blue is your lucky color. Cancer. Mga Cancer. Amoy ni mga nataw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Malipayon ikaw kay nga nakapartisipar ikaw kag nakibahin ka bala kag naka-contribute ikaw sang imo abilidad sa ila. Kag sa mga singles, makilala man ninyo ang inyo mga life partner. Pangamuyo gid, pray gid para sige-sige ang good vibes para sa inyo Cancer. 9, 25, 31 kag 56 mga maswerte ninyo nga mga numero. Dollar Queen is your lucky color. Saylo kita sa mga Leo. Ang mga Leo naman Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Oy Leo, suno sa imo horoscope. Sa mga nagapanigarilyo nga Leo ha,
untatan ang pagpanigarilyo ninyo nga bisyo sa inyo horoscope. Bakal nyo sigarilyo, tipuno nyo kag i-contribute ninyo sa mga charity works para mapuslan man ikaw, misen paano. Masuwerte ninyo nga mga numero Leo 25, 18, 47 kag 52. Carrot orange is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, himuo ang tanan parang mangin malipayon ang palangga mo sa kabuhi. Halungan ang manggad. Manggad, ano man nga manggad, material man or ikaayong lawas, okay gina. Hindi ka magsobre-sobre sa pagpakapoy, hindi pag-abusuhin imo lawas, Virgo. 47, 26, 53, kag 15 mga maswati mga numero sa fire. Blue is your lucky color. Libra, mga libre naman Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Yes, maayo. Kay baton mo ang kamaturan. Gani, tungod sinang pagbaton mo sang kamaturan, kag pag-atubang mo sinetanan, free ka na, hilway ka na. Increasing, kag maga-multiply ang blessings para sa imo. 15, 39, 21, kag 45 mga maswati mga numero. Ruby red is your lucky color. Yes, Scorpio. Ay mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, Scorpio. Mabatyagan mo nga hilway ka sa imo kautangan karon nga adlaw tungod amat-amat mo na ini nga dabayaran. Gani determinado ka na nga magpangutang uli. Hindi determinado ka na nga magpaninguha. Ang adventure mo, amo ina ang maka-attract kag makabukas sa mga ganhaan para sa imo kaayuhan sa palaabot. Nabatian nato nga itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw. Miyerkules, Disyembre 8, tuig 2021. Sa siningabahin, dali gid lang. Updianan ninyo si Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19 ang padayon naton nga ginapakig-away sa karon. Orasyo Imperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtunglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon, ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion, sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari
sa paghiupod sing Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Padayon kita sa pagpangamuyo aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo ni Tita Wilma, tagsa kahapon, na? Sa aton pagpangamuyo. Okay? So, sa sinigabahin, wala na kita sang panahon. Salamat gid. Ada si Tutu Adilao, supod man si Nana Isabel. Si Jory ni Pomoseno, salamat man. Salamat gid kag si Kurt Nathaniel Delatorre. Maria Luz Grialdo Macuna, tay kamusta lang sa imo? No? Good afternoon lang dira sa imo. Okay na. Nakituto. Kurt, thank you, kid. Na? Sa sinigabahin, si Tita Wilma magpaalam na sa itong sinipagpangalagad sa This Is My Life karon iya nga adlaw. Ang mabili natin nga Bible verse of the day halin sa Psalm chapter 82 verse 3. Defend the weak and the fatherless. Uphold the cause of the poor and the oppressed. Salamat, kids. So, buwas na naman kita mag-aup din ay. Stand by sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Mga kaaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!